Tagamay lang si Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may gabi dra sa ibaw, pasensya gid sa disturbo. Action Bray, good evening. Sa maukod na tundira nga tagpalamati siyang Action Radio, Mhm. mayong gabi. Attorney, paano naglabot sa point nga nagasungka gani ining tatlo kag didto sa opisina mismo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, Attorney? Mhm. Actually, as backgrounder, Mhm. ini nga kaso ni napatay to ang councilor sa Luis Padilla, Aha. certain Hulo Hilario. Okay? That was March of 2019. Mhm. Karon, ini sila, kadamo ni sila, ginpang filean ni sila sang murder case tungod nga ang siling nga ini sila involvado. Meaning there was conspiracy to commit murder against sa ining councilor nga si Hilario, no? Mhm. Kaya ang nadala silang kaso, pati kadamo, including the incumbent mayor, si Mayor Ila, no? Sang Mus Padilla, ang iya husband, ang iyang mother na gida, nga ining mother niya, I think, buton 80 plus na ini siya. Aha. Ang vice mayor, si Villaflor, sang Mus Padilla, si Councilor Garcia, may isa pa yung councilor, kag duwa ka kapitan dira sang Mus Padilla. 2 or 3 barangay captains. Kag wala labot sina ang then incumbent mayor, now former mayor, si Joselito Malabor o Isabela, Mhm. the vice mayor, subong incumbent na, si JR Malabor, ang ila utod nga former mayor man sang Isabela, si Dal Malabor, ang mga kapitanes, kapitanes isang duwa ka pinakadalagko da nga barangays dira sa Isabela, amo ni silang ginpang pailan, way labot sina. Mhm. May mga, if you will recall, may maato pang mga tao bala nga siling kuno NPA ito sila, pinangdakop lang sila. Mhm. Dito na yun somewhere sa Isabela ka gano'n nga kuno NPA, mga anom na sila kabilog. Mhm. So karon ang walang saka ang kaso, ang iban na dismiss against kay Mayor Ila sa husband niya sa kwan kay iban ang napilin sini Mhm. amo ni subong ang si Mayor Lito kag ang inang vice mayor sang kwan man sang Mus Padilla. Mhm. So sang nagligad about a month ago ang first set sa mga akusado, sila ni Vice Villaflor, sila ni Councilor Garcia, kag sila ni Councilor Plaza o Mus Padilla, kag ang kapitanes nag-surrender Mhm. sa office ni Vice Mayor man, kag ang custody sa NBI. Aha. So ini subong, ini sila, at that time way pa niya si Mayor Lito, because we were expecting this case will be dismissed by the Department of Justice. Mhm. No? Kaya paabot to because we have a petition for review or something like an appeal from the resolution sang piskalya nga nag-resolver nga nag-recommender nga ang iban filean sang o dalon sa kaso. Mhm. Ang masubo sina, it's because nga ang star witness nga nag-execute na gani sang affidavit of recantation, meaning affidavit nga ginaliwat mo ang imong testimonya, Mhm. wala na ginpatawag sang investigating prosecutor Mm. nga kung tanawon mo gid mag-exercise ka sang ginatawag nga prudence as a fiscal, kinanglan you are there as a fiscal not to convict but to see to it that justice is done. Mhm. Amo na taning rule sinada. So kay may affidavit of desistance, it would have been confident for the investigating prosecutor na tanigin tanaw ya as to why this fellow Mhm. who is the star witness sa kaso nga nag-execute sa affidavit of desistance. Mm. Did it not occur to the mind of the prosecutor abe nga way di siya maminsar nga siya ay base may inustisya ini kay tungod ibandi laban sini inosente. Aha. Can the mayor, for example, order the killing of a councilor sa dito ya sa Mus Padilla? Ano man niya labot ito? Ano man niya labot sang vice mayor sang Isabela kag sang councilor yada Mhm. nga ma-order siya nga paksyon ang councilor ya sa Mus Padilla. Oh. Nga sinugin ni ang councilor sa Mus Padilla, sinugin ni siya abe, Mhm. with all due respect sa the late Hilario. Aha. Sinugid siya abing to the point nga ini nga mga dalagko ang mga tao ipapatay siya, so ma-conspire pa ang duha ka banwa. Mhm. Sa sina pala nga logic pala
nga action bray. Mhm. No, kung ikaw yung piskal, na pan mo na nasala mo na yung tani, nag-exercise ka blas itong kung prudence. Kasi you also have your own family. Kung mo pamilya da siguro involved sinada, Mhm. siguro ano ayan nga prudence exercise mo da. Mhm. You must remember nga you are filing a murder case and you know already nga it's a capital offense. Mhm. No? Capital ang punishment sinadira. Kag tani kung ikaw yung prosecutor nga nag-investigar sina, Mhm. nag-exercise ka sang maximum nimo nga you must be very cautious nga wala sang inosente dira nga madala. Mhm. Kaya mo na masakit sina sang aton nga justice system Aha. because we have some fiscals na kung kaisa with all due respect sa mga fiscals man Mhm. na wala gid sang ginapautukan sang maayo ang isa ka ila resolusyon Mhm. nga wala nilang ginapaminsaran nga ang ginaakusar mo da mapriso ka nga inosente. Mhm. Kaya kung napriso mo na siya for example ang 2 ka tuig, 3 ka tuig na inosente, mapabalik mo pa na ang iyang dungog, mapabalik mo pa na ang tsimpo nga napriso siya sa 3 ka tuig. Mhm. Mulat pa siya nga sang hearing da nga kung ang isa, ang hearing kung kaisa nagalabot 10 ka tuig. Oh, gadugay Mahulat na ka? to. Mhm. Ini nga mga kwanta ni action bray. Mhm. Yung exercise na ini, pa, meaning from the very start, there was already injustice Mhm. na nakomiter sa sini nga mga inosente nga mga akusado. Mhm. Te karon kay nag-expectar man tani nga nag-aapilar ka gani sa Department of Justice because under the rules supposedly 6 days lang magawa na ang decision DOJ natapos ang subong manog 1-2 na katuig way magyapon. Mhm. In the same way nga ina si Mayor Malabor may pending man case election protest dito sa Comelec nga kon pasugiron mo sila dapat kuno marule gid sila sa nagatalana nga mga tinion. Mhm. Under the Constitution, 30 days lang ina magdesisyon ang Comelec sa isa ka election protest from the time nga submitted for resolution. Mhm. Subong manog 2 na lang ka bulan, 3 ay magyapon ng Why? desisyon. Mhm. Na kung tanawon mo action bray, Mhm. ang aban 75 butos lang. How can it be nga di Comelec cannot decide the case Aha. with expeditiously? Mhm. That's why ini man amo man action bray. Mhm. Medyo masakit man nga ang isa ka inosente presohon mo. But because nga until now why mangyapon ang resolution sa Department of Justice, in the Aha. meantime mara na ang warrant of arrest, why kami mo da? Correct. Mhm. So ano matabo, sir? Mapilit. Kundi nagsungka subong. Buwas may na-mention dito nga may ara sang hearing sa giholngan nga for bail. Ano to siya, sir, ang matabo sina? Ano, attorney? Di buwas mapresentar na ang prosecution because for 2 hearings already, Aha. why sila kapresentar ang prosecution? So ginatagan sila sang last warning sang presiding judge Mhm. kaya sa giholngan RTC branch 64 Mhm. na magpresentar na sa ilang testigo Mhm. for purposes sa hearing sa piyansa. Mhm. Tomorrow will be Aha. the hearing. Aha. We expect na makapresentar sila 1-2 Aha. kay ato ang ila star witness hindi naman to ya mag-testify Mhm. kay nagpabor na ganito sa amon. Mhm. In short, siya mismo na star witness nagupod na dire. Mhm. So ang matabo sinadira ang hearing was mapresentar na sila siguro 1-2 ka testigo. Mhm. Kag after the hearing by next week, most likely the judge will now issue his or her order Mhm. kung bala mag-grant siya sang bail o kung hindi. Okay. Kag because of that, siyempre ma-put up kami da sang cash band or surety band. Mhm. Kag nga mo ako ning kliyente will be out by next week kung matabo inada and they can now help already in the campaign kay subong init man ang election dito lokal Aha. in both Moises Padilla and Isabela matabo sinadera makabulig na ini ang especially ng 2 ka kapitan in the case dito sa Isabela. Aha. Kag ini ang ang vice mayor sang Moises Padilla, Mhm. ang councilors da kang kapitan makabulig man sa ila kung sino ila gusto buligan. Aha. So by next week action bray, Mhm. magwa na most likely magwa na ini ang decision Mhm. because we are confident 150% Mhm. na the bail will be granted. Aha. Action bray. So detained sila subong, sir, sa NBI, no? Dawagin kuha lagi na sa NBI for security.
Yes, NBI na. Kay ang ilang nga gusto nga sa NBI sila Aha. through the Office of the Vice Governor. Kaya nagapati sila na mas secure dira sila sa NBI rather Aha. than sa jail anywhere in Bacolod City Mhm. or sa RTC o sa DN man sa BGMP dira. Mhm. So ang NBI nagapati sila na mas safer da ang ilang pagkahintang Aha. dira sa sulod sa NBI. So they are now sila ara na da sila including to ang first set nga nagakuan Mhm. na mga nag-surrender man. Aha, sige, dira lang kita na as attorney, no? Kung anong next buwas sa gabi, nung may kalahinabo sa hearing nila, mangon si kami liwat dira si mo attorney. Salamat gyud si mo serbisyo, may gabi attorney. O salamat kag sa liwat mayong gabi. Yes, sir. Action firing